Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon na Philippine Standard Time, la 7:05. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Tangkimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule. Ukon man exist to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon na Philippine Standard Time, la 7:06. Maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. UYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman tanan senaryo na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gan Republika sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, maayad nga gabi. Mayang gabi aksyon rhino sa aton mga listeners. Ari atag naton lakas sa aton nga timpo sini nga gabi, Martes. Kita karon Hulyo 28 to 2020. Ang low pressure area ni hindang daw wala chance kuno nga mag-intensify ini sa isa ka bagyo, no? Pero malayo isa sa aton, ari siya nag-approach sa landmass ang Kabikulan. May antad din siya karon sa distansya kapin sa 65 kilometros ang kalayoon sa nasidlangan aminhan nasidlangan ukon east-northeast ang Birak, Catanduanes. Ari siya sa coordinates naton sa 13.7 degrees north kag 124.8 degrees east. Ang Kabikulan ang may marupa diri sa aton sa nakatungdan sa Kabisayan ukon Western Visayas. Kag ang probinsya sa Quezon dito sa Luzon, magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta ini as sa malapnagon nga pag-ulan kag pagpanagog nga tuga ini sang low pressure area. While ang Metro Manila naman kag sa iban nga bahin sang Luzon, sa iban nga bahin diri sa aton sa Kabisayan ang Zamboanga Peninsula, may ara man nga pag-uum ang kalangitan nga may lapta-lapta manini nga pagtupa sang ulan kag pagpanagog nga halin man sa gihapon sa low pressure area. Sa iban nga bahin sang Mindanao, padayon nga may pag-uum ang ilang nga kahawaan hasta sa magalumon ang kalangitan nga may naligwin ini nga mga pag-ulan halin naman niya sa localized thunderstorms kag may arang nga mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sang hangin. Nga halin ini sa nabagat na nakatungdan pakadto sa nakatungdan ukon southwest to west. Nag-aapekto dito sa Palawan, diri sa aton sa Kabisayan kag subong man sa Mindanao. Kag may magahalin man sa naminhan na sidlangan pakadto naminhan na katungdan ukon northeast to northwest. Maga-impluwensya siban nga bahin sang Luzon nga may makanay at sa kasarangan nga kadagatan. Kag diri partikularmente sa aton probinsya, magalumon man ang aton kalangitan nga may lapta-lapta ni hasta sa may malapnagon nga pag-ulan kag pagpanaghob aton mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros Occidental lakip man ang syudad sang Bacolod. While may ara kita mahinay hasta sa may kasarangan sa gihapon nga pagdupi-dupoy sang hangin, magahalin sa nabagat na nakatungdan pakadto sa nakatungdan ukon southwest to west. Maga-impluwensya sa
sa kabubusan ng Isla San Negros kag nagapabilin lang sa gihapon ang kondisyon sa aton kadagatan nga mangin makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Alas 10:17 karon sa gabi ang hunas naton punto 5 metrong takos ang kanabahon kag ang tao magabalo sa alas 5:21 buwas sa aga. May takos ni 1.3 metro kadalawon. Alas 6:08 sininga hapon nagtunod si Haring Adlaw magabutlak naman si alas 5:33. Buwas sa aga. Hari kita 25 degrees Celsius o 67 degrees Fahrenheit. Action bright. Ay katulot taw kay gid. Sa aton lakas ng tiempo. Aha. Sir, gan salamat gid may gabi. Salamat gid sir. Una sa balita, una sa aksyon. Tawhay gid nga aton sini palibot mga kaksyon. Pero tiyan mo na nga aton sini reminder sa matag adlaw nga tanan kada gabi before ka ba matulog karon digidugay dapat sa mga nagapuyo sigad sang baybay sa dalom sang Taytay kilid sang kasubahan kag kabakyasan alerto lang 24/7. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time la 7:11 na. Sa gihapon this time nagapangayo kita sang gabay giya sa aton sini mahal nga Ginoo kag nagapangabay gid kita nga kun pwede lang sa sini materyon dulaon man si COVID-19 kag sa anuman nga sa isang balitian bantayan ang aton nga mga frontliners ay palayo sila sa nasambit nga virus kag ayuhon ang mga nagpositive sa sini iyang nga kagaw mga ka-action. Action Radio Philippine Standard Time la 7:12 na. Subo nga adlaw yari kita sa Martes, Hulyo 28, 2020. Anyway, sa monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards ini ang Aksyon Radyo Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Bukas naman ang aton sini nga Facebook page pagya sa Aksyon radyobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to kay makamonitor man makabasa pa. Sa may mga Twitter account dira follow la Aksyon Radyo Bacolod Official. Sa mga texters naton yaring numero 0938225517. Sa mga viewers naton kadto lang sa comment section ibutang inyong mensahe basahon ta karon ang malambutan lang. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. On board na, Top 9 ang takna sini nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang mga nagalina gumba nga mga balita sa aton sini pagpangalagad sa mga gabi? Sa mga balita lokal mga ka-aksyon, i-check naton karon ang Land Transportation Office diri sa syudad sa Bacolod kay umpisa buwas nga adlaw tob-tob madason nga adlaw iga-lockdown ini. Matapos mga ka-aksyon initially sa aton sini pag-istorya from LTO nga atong nag-positive nga kliyente sa LTO Victorias mo nakalagaw man siya gali diri sa LTO sa syudad sa Bacolod. Aksyon Firing Line. Samtang si City Administrator M. Ang nakapadala na sang sulat kag ang sulat padulong dito sa Interagency Task Force National nga nagapanugid sang status karon sa syudad sa Bacolod kon COVID-19 ang paghahambalan. Way nabutang dito nga nagaayo ang Bacolod nga ibalik kita sa ECQ kundi nagpanugid gid lamang ang Bacolod nga amo ni ang estado naton subong. Nakadepende ini kung paano i-assess mga ka-aksyon sang mga taga-IATF National. Aksyon Firing Line. Kamo na lang bana-bana dira, no? Ang laom sang iban kay tiya mga doktor naton diri nga mga pribado nag-ayo sa mga opisyalis naton nga ibalik kita for the meantime 15 dias, 2 ka semana nga ECQ pero ti ang iya sa Bacolod lain nanugid lang sila sang estado naton. Wala sila nag-ayo nga ibalik kita sa ECQ. Ati lain man ang style mo, depende ina sa national kung paano nila determinar ang ining sulat from Bacolod City government mga ka-aksyon. Aksyon Firing Line. Samtang ang probinsya naman sang Negros Occidental, ang kapulisan rather, nokpo, preparado sila bisan ano nga oras kung i-ECQ man ang probinsya. Kaya mag-ECQ ang Bacolod, lain ang modification sang province,
why nagasynchronize ini pero ti nagadepende ina kay according sa kay Attorney Ray Frando Diaz II ng Provincial Administrator, ma-manage kag makontrol man ang sitwasyon karon sang probinsya. Kagatiya mo na may ara sang isa ka police nokpo nga nag-positive mga kaaksyon sining COVID-19 pero di buenas lang kay nag-ayo na ini sa sini nga mga tiniyon. Action Firing Line. Ang iban nga mga balita lokal mga kaaksyon diri iya sa syudad sang Bacolod. Ang mga balita gikan sa New Government Center with action na Dale Salazar karon dugay-dugay. Task Force Disiplina all set na sa pagparakop sa wala nagasuksok sang face mask kag wala nagatuman sa social distancing sa Bacolod umpisa sa Sabado nga adlaw. Take note kamo na, bantayan nyo niha kay basi isa kamo sa masampulan gilayon. Action Firing Line. Samtang mga madakpan nga nagaangkasanay sa motorsiklo nga hindi mag-asawa o kon mag-live-in sa Bacolod nagsaka na sa 166. Wala na bariyera. Ano pagidahan ko ni ipatuma na gid sa hugot ining bariyer nga ini. Kedo kabudlay gini tumanon ining bariyer may nagkala aksidente na. Sa probinsya nga balita, duha ka mga LSIs nga nagpalagyo sa Talisay nagapangatubang sang 3 ka mga kaso ari mga dungol gini ho. Suno sa report nagbakal ni sila kuno aksyon niya aksyon an ilimnon kay Action Firing Line. ginuhaw. Way gitupong ka dungol mga utod ang kisa no. Travel ban kag ECQ sa DSB plano ideklarar kon mga padayon nga way kamo gasunod dira sang mga protocol sang health. Ara na, taga Don Salvador Benedicto nagligad nga gabigin mono ko lang nimo kay nga nagabinurhot landa ang mga bikers naton, mga riders naton, pero hindi man lang yang mga pangayaw da ang problema mismo ang taga Don Salvador Benedicto sometimes the way man naga-observe sang face mask kag social distancing nga ini. Action Firing Line. Kag tiya mo na, no? Gasalig gurong DSB nga layo tadi bukid tadi. Basi hindi man kalambot si COVID-19 di. Remember, nga may nagpalasitive na dira sa Don Salvador Benedicto pero ti LSI ato, locally stranded individuals, hindi kita magsalig. So muna ang plano karon sang Don Salvador Benedicto Mayor Marcelin de la Cruz, if in case gidman nga magpadayon dira nga daw wala kamo gasapak sang health protocol, ideklara niya ang travel ban. Bao ning bulubod lagi do. Kiti kuha na rin ulo isikyo man ni Churayas ni kag ang iban pa diray pamatian tanay karon ng report with action Marlon hinabiya sa kompleto sa nibinga detalye. Action Brian Morden. Action Firing Line. Balikan ko na karon mga aksyon ang mga balita iya sa national o kon sa lokal. Diri kita anay sa iya sa lokal o kon nasyonal mga kaksyon kayang Senado kay na nagpasar na sa third and final reading sang Bayanihan Law number 2 na ini, no? So, Hill Aswan number 2 mga kaksyon. Nati kay siyempre dapat man naton padayunon gid sa mo tani nga sitwasyon karon. Kag ang aryo masubo nga balita mga kaksyon kay 14 ka mga LSIs nga yara nahamtang sa Rizal Memorial Stadium dito sa Metro Manila. 14 nagpositive iya sa rapid test niyo. May lang kati rapid test pa lang. Pero tiya mo na, may kagaw sila pero hindi pa sigurado nga COVID-19 ini. Baga dinasok to sila, may imagine mo nga 5 to 7,000 to sila sa Memorial Park iya kon stadium iya sa Rizal to nga nagahulat nga makapauli sa tagsa-tagsa ka mga probinsya, mga kaaksyon. Action Firing Line. And ginalingaw-lingaw lang to sila mga kaaksyon sang kanta-kanta sang aton sini nga mga katapo sang Philippine Army. Da nagakonsyerto ka sila dito, iya lang hindi lang gid maburing black kang hindi matamaan ka kapoy ang mga LSIs nga to dito naka-standby. Bao nag-inulan pa naman pag ulan basa ang ila sini mga kargada, may mga tao kay Kapulo Panago, tingbudlay to kon may ara sa makalam sang kamot dito. Action Firing Line. Kag makawatan pa sila. Grabe nga sitwasyon na dulot ni COVID-19. Samtang mga kaaksyon, ariyo, kay si Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri nagpa-positive liwat iya sa COVID-19 pero palayag din ni Senador Tito Soto III nga secure ang iban nga mga senador nga nagtambong sang sesyon nagligad kay may 17 to ka mga senador nga naka face mask mas tanan-tanan na
may pagsulundan o ginsunod man ang health protocol mga kaksyon. Di kabay pa, no? Hindi na madungagan. Nga kabalik-balik ng virus man. O, doon di ko maintindihan. Samtang ang COVID-19, diri sa pungsod Pilipinas, nagdangat na sa 83,673 ang confirm. Naka-recover diri ara sa 26,617 ang patay kay nagahuluhang Boynes 2000. 1947 na. So, medyo ang laksiti gyapon sa aton nga performance against iya COVID-19. Medyo pigado gyapon. Kagabing ginexpektar sang halos tanan nga sa pila ka pahina kag pila ka minutos oras man sa SONA State of the Nation Address ni Presidente Rodrigo Duterte, nag-expect kita nga tutukan ining pandemya nga ini. Pero daw ginlabyan gid lamang mga kaksyon. Action firing line. We don't know kung nga duway gid na hambal bla kung ano gid ang pinakasolusyon nga dapat himuon nato aside from the very start nga nag-umpisa kita mga protocols nga ini, mga travel ban, ang mga linupad sa mga eroplano naton kung ano-ano pa dira. Aside from that, daw isang panibag o makaksyon sa SONA sang presidente. Pero kabalo kita nga aton sini nga DOH padayon nga nagahikotar sa sini nga mga tinion, mga kaksyon. Action firing line. Balikan ko karon kay diri sa syudad sa Bacolod, may mga bag-o nga mga result nga inabot sa buong adlaw. May gina-check pa kami, no, ni Action Day ni Salazar, kay may bag-o nga ipa-confirm ta pa ini kung matuod ini ba madaming-dami ito. What happened ito? Bakit ganito ang Bacolod ngayon mga kaksyon? Action firing line. Sige, las 7:21 Action Radio Philippine Standard Time. I-recall ko lang gamay, nagligan nga si Mana naka-interview ako doktor. Vice President ato siya sa mga grupo sa mga pribado nga doktor diri sa probinsya sang Negros Occidental. In fact, may arasan duha ka grupo sa mga doktor naton diri nga nagsulat sa gobyerno lokal mga kaksyon. Ang hingyo suliton ta ECQ bisan duha lang kasimana matapos nga ila na kitaan na pananawan nila ang sitwasyon sa Bacolod kag Negros Occidental kon magapadayon nga daw kalugak kag lawsi manghapon ang aton sini implementation batok COVID-19 mga kaksyon. Action firing line. Way pagid sila na kontento kay daway nasapakan sang ayo ang ila sini nga sulat. Nagsulat pagid sila didto iya sa National Office sang Interagency Task Force. In fact, ginparikta nila sa opisina mismo ni Presidente Rodrigo Duterte mga kaksyon. Action firing line. Kagti amo na nga sitwasyon nga alarma na gid sila. Now, kagabi nagmeeting ang Interagency Task Force diri sa syudad sa Bacolod kagintambugan sa pila ka mga ahinsya. And pagka adlaw kay na, si City Administrator Ang nagpadala na sang sulat didto sa National Office mismo sang IATF mga kaksyon. Isa sa mga nagtambong sining meeting kagabi amo ang Department of Health diri sa Western Visayas. Solito na to ng sulat nga gikan sa Bacolod Subong, wala nagarecommend, wala man nagapangitluoy, kundi nagpanugid gid lamang sang estado sang Bacolod Subong. Iti may diferensya mo, inang nagarecommend ka nga ambal mo, sir, pwede kita nga ma-ECQ kami di, or nagapakitluoy nga please lang basi ma-ECQ mo kami, or ang iyan nila dirigi padala dito, amo ning estado lang namon Subong. So ginapa-determine nila kung ano ang mahatag nga suggestion sang IATF National mga kaksyon. Pero hindi kita mag-stop diri. Diri kita sa mga doktor iya. Kaya kagabi sa virtual nga meeting, nagpamati ang aton sini nga mga doktor diri sa Western Visayas kag kuan ta sila ya sang ilang sini nga side kung anong pananawan nila sa sining sitwasyon karon diri sa syudad sang Bacolod nga madamo sang nagpositibo na mga kaksyon. So, hindi na lahog-lahog ini kay may masobra na pulo na kabarangay nga ginpang lockdown diri ang pila ka mga puroks nila. Klarohon naton, hindi iya kay bilog nga barangay ang gin-lockdown kundi mga porsyon gid lamang sa mga puroks nila mga kaksyon kag mga subdivisions diri ginpang lockdown ini. So, we have on the line mga kaksyon ang aton sinibisita gikan sa Department of Health
Okay, isagid lang. Sige, itiraha. Doc, dali lang gid, Doc, ha? Tiraha action helms. Diin ang makini, Joy dishwashing liquid o ordinaryo nga paste. Sa firing line. Sa aton nga linya si Dr. Jesse Glenn Alonsabi, a spokesperson sang DOH. Doc, good evening. Mayong gabi sa imo, Brian, sa imo nga tagpapate. Yes, welcome diri sa Action Firing Line, sa Action Radyo Bacolod, kag Negros Occidental. Doc, mamangkot lang kami because last night, I understand may meeting ang Bacolod public officials together with the DOH of Western Visayas sa concern namon diri subong sa mga doctors man nga nagaayo sila sang ECQ kay ti sa hinali lang ang pagtaas ang numero sang mga nag-positive doc ay nang kinalain diri kay hindi iya ang iban diri LSI so kuno OFW kundi mga APOR ang iban daw locally transmission na gini or community abi bilang kabahin siring ahinsya sang DOH diri sa Western Visayas sa inyo ya doc kapag lantaw ano ang inyong recommendation abi or mabulig sa City of Bacolod doc diri sa DOH mismo. Okay, Brian, iklaruhon ko lang, hindi lang ni meeting sang DOH kag sang local government sang Bacolod Yes, City. yes. Mm-hmm. Kundi involvement ina diri ang aton may membro sa aton nga regional employee agency Yes. task force. Talang nga ahin siya diri nga concern. Mm-hmm. Yes, ang aton OCD, ang aton ILG, kag ang aton nga mga medical community naton pati pa ang aton nga Crossloxi naton nga hospital at ang iban pati nga mga stakeholders so ang di nga dialogue actually yesterday is hindi lang niya between DOH kag kag DOH pati galing si Governor Lacson Aram. Yes. So bale ang ko na di kun mga consensus na diri sa mga naistoryahan so bale hindi lang niya panugyan sa DOH kundi nga tanan ina sa naga-input sa aton nga so kung ano ang decision is collective ina sa aton nga regional nga APF hindi na lang recommendations ng DOH kundi nga gina-consider man ang mga rekomendasyon ng ibang mga ahensya nga membro sang aton nga task force. Okay. Ang Bacolod, why gid sila naghingyo actually, nga i-ECQ kami, di kundi nagpasa sila sang sulat nga nagapalayag sang status sa Bacolod. Pero sa inyo paglantaw, Doc, dira abi, nagpamati, makamusang meeting, na kita nyo man ang figures ang positive diri sa Bacolod situation namon. Ano abing inyo sining recommendation alone niya, Doc? Actually, nakita naton may mga clustering sa mga kung sa diin nga mga lugar na mga crisis. So, hindi man sa lapta nga bilog sa mga Bacolod, hindi mayara siya nga mga nagka-cluster lang ang lalo na ang mga local nga mga cases naton. So, ang aton affected siya nga mga barangays na-identify naton. Ang Banago kag ang Estefania Tangob. So dira na siya ang mga cases na dira background man sa Bacolod kay sila man ang syempre sila nakabalo na ina mga densely populated man na ang mga areas so katamo sa population that's why nga dali man ang transmission dira Hello. Yes. Also sa mo nga dira ang aton nga dira ang mga so kung may mga ara gid man nga mga move mga lockdown siguro tagaan priority ang mga areas na pwede naton ni lockdown pero it doesn't mean nga bilog gid ni Bacolod City kasi may mga barangay nga wala yes may free yes so may mga mas damo pa ang mga areas gani nga mga within mismo sa tunga sa Bacolod why ganito na report
So sa mo nga status abi bilang doktor sa DOH makita ninyo nga daw hindi gid man ma-recommend abi nga i-CQ naton ora mismo ano. Actually no, i-ano lang no, strictly implement gid ang tanan lang gid nga nga ano nga maginapanugyan naton sa aton nga mga quarantine nga mga protocol. Consistent man sa tanan man nga level sa aton nga quarantine protocol. Ang aton nga wearing of mask, ang social distancing, ang aton nga cup and ano nato no, sneezing etiquette naton, ang hand washing, ang avoidance sang ano no, sang aton nga pagtipon-tipon no. So consistent na siya dala. Kung istrikto lang gid ina siya nga patuman sa tanan, magsunod lang ang tanan mga pumuluyo, hindi gid man siling gid niya makinahanglan gid naton nga mag-lockdown. Ina-extreme na siya nga mga measures naton. Okay, yes. Oo. Kay kung kaisa may ara man ina nga drawback nga mag-lockdown ka lang, and then after that hindi mo man masustain after sinadara kapag balik-balik naman sa ating gawi ang mga tao. So bale daw guaya daw ginapunggan mo lang and then buyan mo na naman. Balik na naman. So, bali to vicious cycle na siya. Ang ginapanugyan sa Department of Health is consistent nga pag-implementar sining mga aton nga mga minimum naton nga mga health standards. So, amo na siya pinaka-crucial gidaya kay kung hindi na nato ma-maintinar bisan pabalik-balik kita sa ECQ, pabalik-balik kita sa ECQ kung ano nakasaka panaog lang kita sa ano, hindi na siya bali wala na epekto. Oo. Okay. In fact, diri sa Bacolod daw more than 10 barangays man lang ano, out of 61 ang may arasang positive, but i-clear naton nga hindi the whole barangay kundi portion. In fact, may aragan isang purok nga. Kasi ginapa-further investigate pag nato sa City Health man kasi inoplies kung sa diin ina siya mga purok. Diin ina siya kay ara naman na sa aton na mga ETF naton sa national actually nga mga panugyan. Yes. Nga pwede ka localize nga mga lockdowns lang gid ang kinaano nila, no, selective lang gid siya kung diin dito. Actually amo man na ang mga practices sa iban nga mga syudad, no. Bisan sa Iloilo City, bisan sa Metro Manila, amo na sa ila nga ginapatuman sa subong. I see. So sa sitwasyon namon subong Doc sa inyo pananawan dira sa DOH sa Western Visayas, makabig tani nga slight alarming na ni siya or ano nga stage kita? As long as may kaso alarm gid kita. Okay. Kung makabalik nga hindi na alarming karon hindi naman na karon hindi naman kita na karon magpati. As long as there are cases, may ara kita alarm system na nga atong reporting ginahimo. I see. Kay basi nagalaom balang iban nga pila ayhan kabilog anay positive nga may alarma na gid kita. Hindi na kung yung pag-isipon niya nga kung isa kabilog o kung isa man nakagatos siya mo man gyapon nato nga pangandam. Kaya ang isa mo nakakaso, may posibilidad na nakalaton na sa iban. Non-posible gid. Oo. So, it doesn't mean nga kung isa lang kakaso mo sa inyo, hindi ka na yan maghalong. Yes. Isa ka so, amo na yan kinahambal namon sa DOH nga consistent gid yang pag-observe sa tanan naton nga sa aton nga mga minimum health standards. Consistent ba? Na ano, sige-sige hindi nga sila nga tungod nga waay kaso, hindi ka na yan okay na lang. So, it doesn't mean that way. Okay. Kaya nagahulag, kita man tanan ng mga tao, may harap makita nga movement, subong although limitado man. Yes. Okay. Diri sa Amon, tiyan mo na, ang medyo damo subong ani nagtrabaho sa Amon sa city, so may portion na diri nga gin-lockdown man, like ang Amon sa nga Old City Hall, nga daw dira gid nag-umpisa itong isa. Yes, oo. May actually ang clustering ay na hindi man lang sa barangay o kung ano no ang ginatawag nato no clustering is nag-occur ina siya may ara siya nga duha o kung sobra sa isa ka kaso sa isa ka lugar sa consistent nga say for example in 2 weeks no may ara siya nga kaso naga kumpul-kumpul bala man ang ginatawag nato nga clustering. So pwede ina dira mo lang i-contain ang ano nga hindi na makalakta. So, amo na siya ang rationale kung nga nag-lockdown kita. Ay, okay, sige. That's why nga waiting kita gihapon sa desisyon sa National Office ang ITF. Amo na gihapon. Actually, ginapatuman na may ara man yung LGU. Pwede na siya ka-implement actually. No?
Hindi naman kinanglan gid nga ang national gid nga ang pero syempre gid lang may lain na naman na nga cycle na naman for general na naman nga quarantine nga napanugyan ang aton sa end of the month, no? Lain naman na yung istorya. Yes. Pero ang sa aton for purposes and daily naton nga pagpangabuhi may mga may mga selective lockdown kita depende sa kung ano nag-occur sa isa ka lugar at a given time. Kaya hindi man ay kahulap kita hulaton to naton ang lain na naman ang national na naman nga pag-implementar sa kung ano nga level sa quarantine nga protocol ang i-observe. Yes. No? So that is why gina-empower ang mga LGU sa panugyan man sang maaton nga mga membro sang task force kung ano ang nagakabagay nga himuon sa kalugar nga ang mga kaso. At least tonight mapahagan-hagan nato ng huna-huna sang publiko kay diri sa Bacolod porte nakasako ang tinawaganay kag posting sa social media base ECQ naman ang Bacolod. So inatanan is tonight makahatag ini sang idang gamay nga bulig sa ilang hindi lang gid dapat magkabalaka kay mas nakabalakas na sa ECQ kay wais lakan ondok mo damo ng ilaya. Actually ang ginaano naton is dependent naman ina sa kooperasyon man sang actually sang mga pumuluyo kay kita man ang mga dikta kon whether nga ang ginaubra nato nga quarantine procedures nagkakabagay man sa mga pagulag sa mga tao sa LG sa komunidad. Say, for example, kung wala man gina-implementar inang mga aton nga ginapanugyan, wala man nagagawa man na mataway, man nag-observe sa social distancing wala man sila nagagamit sang mask nila kung magwa sila, nagakumpul-kumpul man lang sila gihapon. So, bali nga daw mga violations na siya, kinanglan mo na naman na ayonhan, kinanglan, bala, hindi man kinanglan siguro, no? Amo na ginambal naton nga, dapat, amo na ng new normal nga ginatawag naton. Pero, dapat, isundon, nalana naton, kay hindi man kita gusto, yang ang pabudlayan naton, kaugalingon naton, nga maisikyo na naman kita, kaya dako ang role sang komunidad sinadera sa amo ini nga mga desisyon hindi lang sang desisyon sang local government o sang DOH kundi dako gid ang makontribute sang mga pumuluyo sinadera sa amo ina nga mga pag-decide kung ano nga level ang i-implementar sa isa ka lugar. Yes, at least tonight may ideya na kita. Dok, ang imo sa panugyan sa Bacolod non kay tiya mo na medyo may ara na kami gamay sang katahap na gid pero mas maayo man gani kay para hindi magsagi ginuwa ang mga tao nga hindi man lang importante kung isa mo ning kabalaka ginaton kay bisan mabakal lang sigarilyo tag 5 bilog magwaas balay tapos magpinunsok tos tiyangge kag may positive to guli ko di disgrasya gid Dok, ang imo panugyan sa Bacolod non kag Negursanon regarding sini. So ang aton lang gid kapanugyan nga kinahanglan mag-ano lang gid kita, mag-observe lang gid kita sang tanan nga ginapanugyan manan sang aton nga mga awtoridad parte sang aton nga minimum health standards, no? So ginasulit-sulit gina naton kung ano ang mga minimum health standards ini of course himuon na naton nga pangginawi naton sa adlaw-adlaw tanan nga ara kita nagagamit sang aton nga mask kung magwa kita sa balay o kung ara kita sa isa ka lugar. Pagtapos maintain naton ang social distancing, ang aton nga cough and sneeze naton nga hygiene, no? Magpanapon sa aton bibigod, magubo kita kag magpangatsing, pagkatapos ang aton hand washing. Pagid naton kag as much as possible i-avoid lang gid naton ang mga pagtumpok-tumpok kag ang mga crowded nga mga area, no? So kung hindi man gid importante gid ang aton sa aton nga pangabuhi nga magwa kita, siguro man na, no, i-avoid lang anay, pero syempre gid lang kinanglan man naton nga magpangabuhi man na baka man kita, pero kung ara kita sa workplace nang na observe makita gihapon sa mga pamaagi para nga maka-avoid kita nga malasnan kita, no? Amo man gihapon ina sila kinanglan hygiene man gihapon sa workplace. Yes. Oo, wear man gihapon sa mask, hindi man gihapon magtumpok-tumpok dira. Dason may ara man nga dapat ang mga aton nga mga
ano bala naton ang aton ng mga workplaces naton nagakomply man sa mga panugyan sang aton nga mga otoridad no nga dapat nga ma-provide man na sila sang environment nga dapat nga para nga maging safe man ang ilang lugar nga ina nga ginaupang-uprahan sa ilang mga empleyado pag sa mga pumuluyo man nga mga kliyente nila no. So, Okay. naga-provide man na sila sa mga alcohol, tapos may mga barriers man sila nga ginapabutang para man sa ilang mga workers nila para man sa general public. Yes. Ari last na lang gid Doc, palagas ko lang Doc, no? May nagapamangkot diri sa amon, like for example, abi mayara sang suspected nga amo ni may COVID-19. Ora mismo pwede iya ka disinfect gila no bisan without any like that, ano? Pwede ka disinfect ang mga hospitals, mga opisina. Pwede sila yaka-disinfect yun, no? Ano lang na, no? Pero kinanglan, may panugyan sa kung ano, no? Sang aton nga health authorities man sa lokalidad aton. Kaya kinanglan, eksakto man ang procedure sa pag-disinfect mo. No? Kaya base kung sala man, mas makahalit man ina sa mga tao, no? So, kung ano ang pinaka-safe nga pagi sa disinfection, kung sa balay lang naton o kung sa mga workplaces naton o kung sa diin man nga komunidad man naton. So may ara na kita dapat nga ginasunod man nga mga safety nga mga procedures. Yes. Doc, salamat gid sa mga time. May gabi ka mabuhay ka, Doc. Ngayong gabi man si mo. Yes, Doc. Yes, Doc. Action Firing Line. Spokesperson maka-aksyon sang DOH diri sa Region 6 si Dr. Jesse Glenn Alonsabi mga ka-aksyon. Ano? So siya mismo hindi makahambal sang kuno gidapat ang himuon diri sa syudad sa Bacolod kun isikyo bala kun hindi. Kay ti inang why gid man kuno gin-lockdown action ang bugos nga Bacolod. Porsyon man lang gani ka mga puroks, porsyon sa mga barangay gid lamang. So mga eksperto niya, mga doktor ni sila nga sila ni ang nagatuon sang sitwasyon naton subong sining abnormalidad ni COVID-19 nga dulot sa aton mga kaso. Sige, tihulat-hulaton ta kung amo ni ang plastada ang akon nga advice liwat sa mga utod naton, hindi na ta maghulat pa kung ano ang himuon sang gobyerno nga mga ECQ o kung balik kita sa GCQ hindi kay modified, kita na lang mismo amo ang mga proteher sang aton kaugalingon. Amo nang pinaka the best nga buhaton naton. Kaya kung magsalig kita sa mga lockdown again, kadamo sang disbintaha, una, hindi ka katrabaho, hindi ka kagwa sa puluyan mo, basi hindi pa mag-abot ang ayuda halin sa gobyerno, magutmanti mo. Pero kung open lang yapon kita, kag portion lang sa may mga positive cases ang gin-lockdown, mas may bintaha, pwede ka mo kagwa sa mga importante lang, pero halong lang, distansya, face mask sa gihapon, panghinaw. Kag ang alcohol dira. Daw okay man ano? Kag sa mga lugar nga ti prone abi damo tawo, iplo palagyo lang kamo day, no? Para hindi lang gid kita magproblema sini. La 7:42 sa aton sini nga pag pangalagad mga kaksyon, ang mga reaksyon sa mga utod naton na rin, amalya ti hulaton ta pangadamuon ang positive, antes kita maglo-lockdown na lang ya bilog nga Bacolod. Timbot why na ko isabat na ambot sa langaw. Action Firing Line. Anong nakaroon kiti sila? Hindi naman na pwede mabasol gobyerno kay gatuon sila gani. La 7:43 ang unang abolyada sa aton sila nga pagpangalaga dulong sa aton sang life extension by Transportation Office diri sa Bacolod. Ano giblang history sini? Kay una didto ang lockdown sa Victoria City nga office nila, branch nila. Pero buwas ang Bacolod LTO maga-lockdown man. Pila ka adlaw ini? Ano nga department? The whole LTO? Pating Robinson nila nga branch o kung ano nga sitwasyon? Action Firing Line. Ina pagbalik naton karon dugay-dugay. Dira lang kamo. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action
Rapid firing line. No? Nag-monitor sa Rimetrion si Rosini Borla Upao. Salamat, Gid. Salamat. Ang mga sir, gwapo mo gali. Thank you so much. Si Romy Agsam, good evening watching here. Thank you, Gid. Merly Dolido Magallanes. Araman si Olive Prado Gargaritano. May gabi action bright, monitor lang kami niya. Stay safe and God bless. Salamat man. Si Leonilyn Soriano Juanico. Na? Good evening, Brian. Monitor kami di Crossing Punta Taytay. Salamat. Manong Idilaos dira sa may Quintown, Victorias, si Nanay Isabel Araman. And si Benji Silonga, Grace Mitton Cousins. Good evening, Idol Action Bry, watching Manville Real Subdivision. God bless ang lang sa imo. Stay safe. Salamat, kamamandira. Si Jovi Nabanya Monares, salamat man. Si Milis Pino. Good evening, Brian. Monitor from Morsha. God bless, Idol. Tamyaw ko lang mga upod ko sa Malaya. Sige. Hilda Minerva. Bride daw nagagwapo ta subonghaw. God bless. Thank you, Gid. At least may nagagapuhan, sir. Ikaw pa lang kagang iloy ko naghambal gwapo ko mo. Hindi. Thank you, Gid. Ano? Helen Hilyang or Giliang Ribota. Good evening, Action Bry. Monitor lang kami diya sa Granada kag Pamplona, Negros Oriental. Oy, kumusta man mo diha sa Pamplona? Ayos ra mo diha. Si Kativer, good evening, Action Bry. Good evening, Manday. No? Si Sir Dennis Tuhaw Sasi. Good evening, Action Brian. Monitor lang kami ni William kag Corazon Sasi sang Barangay La Carlota or Barangay Balabag La Carlota. Si Sir Ian Villanueva Ruiz. Mayang gabi, Action Bry. Monitor kami di always. Salamat. Roberto Halbuena Carlos. Good evening, Sir Bry. Patamyaw lang Richard Arca, Mark Dave Hobiliano sang silay nga nagsugat sa mga LSI subong nga gabi. Do damo naman mo. Pila naman LSI to subong, sir? Sa Bacolod kag Negros basi may figures ka na. Si Vilrico Naya, good evening, Sir Bry. Gapamati gid kami diri kag live mo, greet lang galia kay Nanay Vilma. Na iya kag family niya da. God bless. Salamat. Si Andrea Amanda Jaime. Salamat man. Si Tingting Leo Linorok. Naila Iram. Bisan diri sa Bacolod, damo pasaway bisan mag-agi ka sa mga dalanon. Damo sang hindi insakto ang pagsuksok sang face mask. Pero kung istriktohon tani mo multahan ang wala agasunod para madula or madudla, hindi na nilahog-lahog ang COVID-19. Amo ginang dapat. Si Sir Dennis Richard Tiboroma, good evening. Action Bry, kabudlay kay ang mga liderista sa babaw wala gayunite. Tani buligay balaw. Nan. Damo abiluyag magpresidente mo. Greet lang si Ray Jantan Villalon sang Barangay Purisima, Manapla. Salamat gidra sa inyo. Si Cory Vidaha naman nag-monitor. May gabi Action Radio sa Kuwait naman siya. Kumusta mo diha? Abi ko sa Negros Oriental to sa Kuwait. Pasensya gid. Sir Philip Adonsagay, good evening man. Ricardo Asintista. Good evening, Action Bry. Pwede kalihog pamangkot sa aton mga officials nga ahas ta subong wala pa sang swab test ang mga LSI nga nag-abot diri from Manila nga taga Bacolod. Ay gili sa diin ini. Bia Jonathan, good evening. Salamat gid sa inyo dira, no? Hambal niya una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio, sa Ulado muna ha. Romulo Hipti Lamag, good evening, Action Bry, listening from Barangay Tangob. Si Michael John Season, good evening, Idol Brian, monitor from Paranaque, happy listening lang kay Victorio Basyada, Jason Jr., more power. Jason, guro iniya, no? Si Joby Sancho Abliro, salamat man. Muyek Siaton, ara sa gahambal sang isikyo, gapalakpak lang sila. Pinsar nila nami mag-isikyo. Dali lang ba, ubo lang ko, gamay lang ha. Si Susit naman niya, Rihida Trava, good evening, Sombray, monitor lang kami di Valladolid. Salamat! Edwin Pineda, si Belen Salao,
Good evening, Action Brian. Great lang da, taga Tangoba. Stay safe, keep calm, and due to COVID-19. Salamat. Safe lang dapat, kuno kag kalma lang. Si Ivaniza Espuerta Hilyang, good evening, Action Brian. God bless to you and sa tanan nga taga-monitor. Si Jane Fontanilia, good evening, Action Brian. Watching here, God bless everyone. Si Bitrox Maybert, salamat man. Moyek Shaton, again, hapos sa inyo maghambal sa isikyo kay may kaunon kamo. Paano ya ang pigado mapagutom wala income? Naara yugid. George Gargasiran, good evening, Action Brian. Sakto ginahambal ni Doc Alon sabi. LGU maka-decide sang level of quarantine. Kaso aton mayor ngayo patabang sa nasyonal halong tatanan. Si Almira Lim Lazarte naman monitor man. Si Allen Transporto, good evening, Action Brian. Monitor ko diriya si Toto Allen sa Masville, Barangay Cubay. Monitor man sa mga angels ko nga si Joy Joy, si Lenlen, always monitor Action Radio. Salamat. Okay. Si Supladita Acoyuna. Nami imo ngalan, no? Supladita Acoyuna. Ako niya maldito. Na? Salamat, gid, no? I'm watching Barangay 7 Bacolod. Si Tata Vivek Morden. Kas, good evening. God bless us. Mati lang ko diri sa Amon Kwarto. Musta ka na, Kas? Do mayong imong plupahuay da. Si Jen Oy si Serman, salamat gid sa pagmonitor. Si Madam Eden Kasuyon, pinaginpinan Kabankalan City, naga-monitor man. Kenneth Vallejo, good evening, so Brian, monitor kami di kag si tatay kuno si nanay niya. Si Tobias Nets Araman, Lorna Cabales Ilyoran, salamat gid sa Barangay Banago. Alright, DJ Jonah, gawangal sila sang isikyo, pagtuman sila, tapos kung wala kalanon, wangal ginapagutman sa gobyerno, hala wala kwartang gobyerno, wala isikyo, kay wala may nauna kami diri sa Europe. Si MJ Hoy Lanistosa Bindol, nagamonitor sa Dubai. Si Arniel Gonzales Araman. Good evening, Action Brian. Monitor lang ko sa Bangkok. Wow, Dubai, Bangkok, Japan, Kuwait, Europe. Purti mga listeners ta, Sir Ilray, no? Around the world, sa Europe. Oh, gusto ko, ginahulat ko, Africa. Pila kadlaw mo, basi may makamonitor sa Africa. Kumusta ka mo da? Si Romville naman niya, si Narusa Hinko. Good evening, Action Brian. Monitor lang kami di sa Morsha Idol, kagid kabata ko nga sa Rabi. Tamyaw ko lang si Nathaniel. Salamat, gid. Action Brian, monitor kami di Lilibeth Batadlan Alquiza, Barangay Minapasok, Calatrava ni. Araman si Lowen Sales. Good evening, Sir Brian. Monitor ka mo gali si Moa sa Mandalagan, Russell Chompa kag Salis family. Salamat, gid. Si Stewart Liboontan, salamat man. Naga-monitor sa Barangay Punta Taytay. Si Rime Villa Marzo, good evening, Action Brian. Monitor lang kami di sa Iroreco. Salamat kidra sa inyo. Ronaldie Arbal, may gabi idol, pa-shout out po sa family Buhat and Olimpo sa Cadiz City. Salamat gid idol. Salamat man. Si Maria Amparo Zagana. Good evening, Action Brian. Tamyaw ko lang taga Hacienda Antulanga, especially kay Mama Wapang nga nagapamati gid kada adlaw. Bata ni Hamandriga monitor man. Sige. Si Dennis Gravina. Good evening, Action Brian. Radyo Bacolod, pa-shout out sa family Gravina sang Ibi Magalona. Stay home, stay safe. Salamat. Ophelia Hiluma, naga-monitor man, no? San Enrique Negros Occidental. Sige, balikan ta karon ang iban pagid mga greetings live, ha, kag on air. La 7:53. Kag naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radio Bacolod sa tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen,
Our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo De La Fuente. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo De La Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Nag-amugit ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo De La Fuente. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo De La Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:56 na. Sa sining nga panahon, maka-aksyon, bisan may ara kita sa kabudlayan, pero kinanglan nga mag-eskwela gid kita. Dogi na pakahoy, anya ko gina pa. Las 8:58 na sa aton sini nga pagpangalagad. Gina-promise ko sa inyo kaina nga mangonsiho kita sa Land Transportation Office, no? Sa Land Transportation Office dito sa Victorias, may lockdown dito. Matapos nga may ara sang kliyente nga nag-positive, no? Nagpadulong dito ang kliyente oy positive gali, Pagkatapos iya inang nga tawag naton ang kliyente nga ato nagbisita man siya gali diri sa Land Transportation Office man sa syudad sa Bacolod. Damo ang iya sininasugata diri. So ang LTO magapatigayon sang lockdown diri sa Bacolod. Kon san-o ini kag pila ka adlaw ina ang hibaluon naton mga kaksyon gikan sa ila sining nga chief diri sang LTO. Okay, dapat makabalong aton sini nga mga utod subong. Kay basi buwas bala magkadto pa kamo kagway kamo sang dangtan nga opisina kay naka-lockdown na ang LTO. Tonight, pabalon na sinyo daan nga amuna ang sitwasyon.
Pero mangonsiho kita kung until when ini, no? Ang nasambit iya nga lockdown. Basi makapabulig ta si mo, Sir Elray, ang aton sining nga okay. Ari ni sa, ga pulo pindot na siya, no? So, I understand gani ang LTO may rasang appointment mo. Antes ka magadto sa LTO, panawag ka anay para makapareserve ka sa imo sining nga bangko didto, makapareserve ka sa imo sining nga pangalan nga ti amo ni nga adlaw. Ano man may ini kinatuman manigyapon sa LTO. Check naton abi si Sir Reuben Tampos by Action-an kung na available na si Rimat Tinion. At least siya mismo magkahambal kay ginapangita taman ng di paano nakakadtoda ano ang senaryo nga ginhimo sining kliyente nga ini damo siya bala naka-close contact dira sa resin o ang naistorya niya. Oo, kag sino ang mga opisyalis ang LTO nga ipaydalo man sa swab test dira abi no? I-swab test ini sila or may home quarantine sila no nga sitwasyon. Lakip bala diri ang branch nila dito sa Robinson's Place Bacolod mga kaksyon. Ina ang hibaloon naton kay Sir Robin Tampos ano sang LTO diri sa syudad sang Bacolod mga kaksyon. Online sa firing line. Okay, ara na sa aton sining linya sa Sirimation. We have Sir Reuben Tampos ang LTO Bacolod. Sir, good evening. Yes, Sir Action-Bayan, ngayong gabi. Mayong gabi, welcome sir sa aton nga pagpangalagad. Bado hindi mayo nga balita para sa aton sa mga utod aton nga gusto mag-process. Ano? Anong sistema, sir? Sining ipatuman nga lockdown sa LTO Bacolod starting tomorrow, sir? Actually, no, may advisory na naalin sa regional office kay tungod sining sa contact tracing naging conduct sang local government of Victorias, no, na may isa sila ka resident, no, LSI from Cebu nga nagpauli sa Victorias kag sang July 16-17 nag-renew sa license sa LTO Bacolod. Okay, pero nakakadto man siya sa Victorias sa LTO, sir. Ano una siya dito? Actually wala sa ang LTO nga ginamina nila is LTO Bacolod, Action-Bayan. Pero tong sa Victorias iya wala ato? Wala sang LTO Victorias. Ang district office lang malapit sa area nila is LTO Cadiz, but diri siya nag-renew sang last July 16-17 sa LTO Bacolod. Okay. So klaro honte ini ang nagagwa ni nga report nga taga Victorias nga nagkadto sa LTO Bacolod. Amo sina. Yes, Action-Bayan. Kag ang local government of Victorias nag-informan diri sa aton nga based sa ila contact tracing nakakadto diri sa opisina sang LTO. Okay. So saan o gani siya nakakadto gan iliwat, sir? Last July 16-17. Duwa ka adlaw gid balik-balik. Anong in process ni sir? Based sa records sa licensing center, nag-process sa sang iyang renewal sa driver's license. So kung mag-process ka renewal driver's license, halos tanan dira asulod sang compound yun, nalibot-libot siya gid sir, no? Nakadtuan niya gid? Actually, may mga procedures na nga ginapa-implement ang licensing center Bacolod. Wala lang kami kabalo sa sa base sa contact tracing sa licensing center, but then may mga concern kuno ang license at that time nga muna nagbalik siya, bali may alarm. May alarm ang license siya, din naman pa na-verify namon. Okay, sige. Inang sir, naka-home quarantine siya pero muna is idea niya sa ila sining report dira sa inyo, naka-home quarantine ini siya, nagwa para mag-process na mo sina tapos positive. Actually, based sa mga documents sa contact tracing sang Victoria sa LSI siya from Cebu. Then nag-travel sa Tabok via Escalante Port. Nagpauli siguro sa Victorias kag nagpasis ang license siya. Kag sa uli na trace up siya kag in-hold siya sang local government of Victorias kag nag-conduct sang swab test kag last Sunday evening nagwa ang result nga he is positive. Tikita mo lang na, no? So, pila ka adlaw na sir ang lockdown sa LTO, sir?
Actually, may 2 days kaming complete sanitation sa opisina as per the advice, no, as per directives ni RD Tabaldo. Then, effective tomorrow, makandak ng Provincial Health Office ang complete sanitation sa bilog na compound, no? Ang Bacolod District Office, ang Bacolod Licensing Center, kag ang Law Enforcement Section sa LTO Bacolod. May mga kwan kita dira, may mga workers kita dira ngay paidalom abi sa swab test. Abi kuan sang specimen sila, sir? As of now, no, may official communication si RD Tabaldo address kay Vice Mayor Pamilyaran kung pwede ma-undergone sang swab test ang tanan nga empleyado sa sulod sang LTO Bacolod, no, kag may memorandum siya nga effective tomorrow ang tanan nga staff dapat ma-home quarantine until nga ma-schedule ang swab test from IETF Bacolod. Pila ka mo kabilog gidra gani, sir, para mabutang gid namon, sir? Pila ka mo tanan all in all, sir? Ang total namon nga empleyado sa tatlo na ka-section sa Bacolod, LTO Bacolod is 46, including na ang security guards namon kag ang duha ka PNP nga detailed sa LTO Bacolod. Ay 36 or no 36? 46. Dala Canada, sir, no? Dala Canada. Yes, sir. Bali, mga regular employee, mga job order employee, kag may mga local job order from local government units na dragin augment sa LTO Bacolod. Before naka-interview kita from regional office ng LTO, may connection to pala, sir, sang before ka magpadulong kag mag-process ang imo kinahanglanon sa LTO, dapat manawag ka pa. Gina-practice man ni, sir, pero at least hindi maginutok. Yes, sir. Kay sa amon, no, sa registration section, may ginatag kami ng mga contact numbers, no? Pwede sila ka-online. Once na complete na nila ang mga requirements ng ilang registration transaction, pwede sila ka-contact sa number nga ginpangatag namon, no? Nakapost mo na sa gwa sang LTO, either i-text or i-call nila, kag mag-schedule sila kung saan ang available nila nga time nga makaprocess directly sa sulod sa registration section, sir. So kung aton basihan, kung pagpadulong yung daabi, hindi amo na kadamo ang crowd be pagsulod niya, sir, kiti appointment by appointment tini? Sa licensing section, sir, lain ang sistema nila kay personally gidya, no, dapat ang applicant dapat mag-appear gid kay ginakuhaan sa biometrics, no? Pag may mga facial identification, gina-capture gina sa camera. Unlike sa registration section nga pwede man lang nila gani nga request sila example sa mga actual inspection sa ilang garage, no, dito na lang pakadtuan sa inspector. Kag pwede man lang nila mabili nila, no, ang mga documents kag following day or kung saan available nila nga makuha sa opisina. Sige, July 16 and 17, amuning duha ka adlaw nga nagbalik-balik na siya. Ano, sir, ang imo panawagan sa to mga tao nga nag-process man during that date, abi, 2 days ina siya? Anong dapat himuon nila, abi, sir? Para subong pala mismo makahuna-huna na sila, basi natupad nila ini, nakaistorya nila ini. Madumduman gito nila, sir, nga amo ng adlaw nga ara amanda sila. Yes, Sir Brian, ang sa ako lang no, kapanawagan tapos those nga nag-process ang license nila sang July 16 kag 17, if di kan voluntary, no, magpa-test na lang kung diin ang malapit nga area nila. At least kung either magpa-rapid test sila or mapa-swab test, kag basi pwede man sila na makapangayo assistance sa mga local government unit, no? Kung diin sila nagapauli, sigurado ma-assessment sila siguro. Ang Robinson sa sir, yung branch nyo open na tayo, sir? Wala kami idea, no. Siguro ma-open sila, hindi lang ko sigurado action bayan, no. Kaya ang directives ni sa amon lang ni adri sa LTO compound sa LTO Bacolod. Ay, sige. Again, sir, ang imo panugyan kag imo panawagan liwat sa mga utod naton nga gusto mag-process buwas kag next day. Sa obla ka mo ang mag-reshow ang office ninyo, ano dapat himo na, sir? Go ahead, sir. As of now, no, as per directives ni RD Tabaldo, wala kami anay opisina
Okay, sanitize kami sa opisina buwas kag sa Huwebes, no. By next week, no, maulat na sa further advice from the regional office. Kag panawagan naman sa mga naga-process, no. Kung nakita nyo naging man nga daw gutok na, then why not nga mag-process mo sa other LTO offices? Kay may ara makita sa Pontevedra, may ara makita sa Cadiz, sa Himamaylan, sa San Carlos. No, ang aton da nga kay ang naobserbahan ko, ang mga clients na mahulat gid, no. Kay na gabi na kay na lingko sa opisina, may mga tao pang naga-process ng license. I hope tani nga kita man mismo, no, disiplinahon taman, no, nga hindi na tamag ala insist gid nga magkuha sang card. Amo gyud na. Kay pwede man lang na ang aton nga temporary license considered naman as driver's license. Amo gyud na dapat hindi bala maghingagaw kay may mga consideration man nga ginahatag sa ila, sir, ano, ang LTO, di ba? Do di man gid dapat magdinaguso kita to. Yes, Sir Brian, pareha sa registration, no, ang extended na for 30 days. Ang effectivities ng extension sa ang mga ending 6, no, for those motor vehicle with plate number ending 6, June, extended na until 30 days until July. No, ang for those motor vehicle with ending 7, 8, 9, kag 0, extended na for 30 days na para at least makita ta sila tanan. Okay. Sige, with that, sir, salamat gid sa mga time kag kamay pa nga kamuda taran-taran mangin negative lang sa patigayon nga swab tester. God bless, sir. Mabuhay ka, sir. Thank you, Axel Brian, kag may gabi tanan. Yes, sir. Yes, sir. Way naman siya nagtukaro. Las 8:11. Ginasapawan niya ko. Sige, amo ng LTO duha ka adlaw, ha. Buwas. Ano nga ni buwas? Miyerkules kag Huwebes. Why isang opisina? Hindi ka manay magkadto dito kay may ara sang sanitation or disinfection. Ma-disinfect sila. Bangod sining isa ka taga Victorias nga nag-process ang iya sining lisensya last July 16 and 17. Halin siya sa probinsya sang Cebu. Tinga nagsagi ni sa Kalagaw, way panagwang amo gining lain, bla mo ba kun hindi lang na, hindi lang blalaw ay nga magpamuyayaw do kanami pambuyayawon. Kabalo ka na gin nga wala panagwang imo sini nga swab test, agi imo iya ka libod sang kaugalingon mo yaman. Na ano nga sitwasyon yaman? Amo ni kung kaysa basulon tang gobyerno pero ang kapalsuhan kapalpakan ara man sa mga tao. Tiyari yung resulta, madilatar ang trabaho kag ang pag-process sa mga utod daton sa ilang mga lisensya, rehistro, pag-change ng color sa mga salakyan, ano pa dira mga proseso dira, kuha ka driver's license na ano da. Bangod sa isa ka tawo lang nga way kuya naga-discriminate sa iya. Ang ato lang diri dapat pa hinumdumon tani siya sa mga hinimuan iya nga daw ano, way gid pinsano man, din ang utok man. Din binutang ang utok. Mo nang gusto to balaan kung naguna-una man siya balati ariyo. Kung sa risin o man to nga nag-process sa LTO last July 16 and 17. Pa-swab test na kamo. Kanto na kamo sa mga respective barangay nyo da o kung banwa syudad kung taga diin kamo kay sa lalamo na sila reaksyon anda. Bisan sinulan nagakadto di sa Bacolod di. Nan. Di kon kakuha kasi mo driver's license ka ginutok na da sinas kadumuon. I don't know kung mayara madasang social distancing da. Di pila ka bilog gwardiya sa LTO. Isa di niya masarangan sang gwardiya. Duha abi di masarangan sa wine. Tiyaring resulta. Hindi pa kita madudla. Hindi pa kita madudla. Sigihon ta pagyapon pakabal sa gulingon. Ta sa gitek lagaw iyang way pa yung results ng imo sining swab test. Nan. Tiyara. Amo na yung resulta. Anyways, suliton ta ang sa Robinsons iya. Why ideya si Sir Robin Tampus? Kay dira lang sa compound nila, no? Kay dira man lang tayo nagbisita mo. Last 8:03 Section Radio Philippine Standard Time ang ini nga pagpangalagad naton nga dulong sa aton sang Evergreen Herbal Capsule, no? Nga may ara
Pagbalik naton karon ang Don Salvador Benedicto, isa karon ka pinaka the best nga destination kung gusto mo maglagaw sa Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto gintawag ini nga Little Baguio, no? Kag summer capital sang Negros Occidental. During that time, ang taga Don Salvador do ginakadlokan sa taga-syudad kay damo in PA. Pero subong taga-syudad gadugok to sila kay nami klimat. Isa ako sa gindiscriminate sa unan. Pagpadulong ko sa Bacolod, maglantaw ya taga din ka Don Salvador sa damo to in PA sinyo. Di ko basi hindi guro na ngayon PA New People's Army basi nawong puro agtang guro namin. Pero Don Salvador subong prangkang istorya gina dugok sa mga pangayaw. Ti salamat gid kay nagapasadya kamo sa Don Salvador. Pero may nakit-an nga amon alkalde didto na duway kabuhi ga sinunod sa mga health protocols. Hindi lang yung mga pangayaw kundi mga taga Don Salvador mismo. Ay hindi kamo magduha-duha sa COVID-19 kay kalayo bla hospital da. Pagbalik ta karon kay paplastar ta Action Marlon hinabiya. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ang inyo nabatian, ginadulong sa Okay, may gabi liwat sa aton sini nga mga kauturan si Ana Mandri Gusrob, no? Sir, patamiyaw man dira ambi sa online system sa BDO kay hindi ko ka-forward amount allowance ni nanay ko, wala na siya bugas. 2 weeks na nga may problem ang ilang system. Kag naga-call ko, wala sila naga-response 24/7 hotline. Ay gali, sa din nga BDO man. Salamat sa information. Rodora Shoko. Good evening, Action Brian. Diriya sa Hong Kong, 2,000 ang infected. Ang patay 20, pero ara sila sa third wave nga ginatawag. Ti 20 patay sa ato di man 2,000 na palayo susko. Si Don Di Blanca may gabi Action Bray watching from Talisay City. Salamat. Si Heidi Lopez Bawe, salamat man. Roth Kuzawa, Mandalagan, or magandang gabi Sir Brian, mag-monitor lang ko. Salamat dira. Jean Blasa, good evening Action Bray, Action Radio, hello sa taga Haniway, Iloilo, Pamilya Saldero. Bibing Pitchak Pacheco, may gabi Action Radio, may lang pagpamati family Panisales San Candoni from Manila. Lorlin Nopueto, good evening watching from Barangay Ponta Mesa, Manapla, Negros Occidental. God bless. Si Kuan, araman si Armand Claver, Suset Nasam or Nansan, watching Hong Kong. Action Bright, be safe. Salamat. Si Novi Valencia Sobaldo Araman. Thank you, Gid. Si Victoria Santa Ana, may gabi Action Bright, kay Roldan, Chris Takes, Gamonitor man. Klabing ngalan niya na. Si Lilay Del Rosario, good evening, monitor lang kami Barangay 4, Bacolod. Madayon ang ECQ, kung hindi, away pa. Kabay pang hindi lang, halong lang kita. Si Madam Amy Esmeralda Dolido, nagamonitor man. Basti Hergen, salamat. Edwin D.B. Gonzales, Roth Kusawa. Brian, diri sa Japan, wala lockdown at quarantine basta sa sulod ka ng Japan, damo man infected dito. Gani man, no? Jeff Chavez, nagamonitor man. Nagamonitor ko no sa may Green Energy Solutions. Din dapit ninyo man. Salamat kidra sa inyo, ha? Ruel Lalawan or Lanawan si Roma, monitor kami di sa Purok Isla, Barangay Villamonte, Action Bray. Salamat. Ivanisa Espuerta Hilyang, kung isa ka kadula audio na mo, dasig na. Mirare Rilota, good evening Action Bray, patamiyaw lang, happy birthday kay Nene Montijo. Ono 4, good evening Sir Bray, tamiyaw ko lang sila ni Rolando Haba, kag Mama Lorna Haba, Willie Paiba, kag Marites Paiba, nga permi pabati sa imo sa Barangay Kaduhaan, Cali City. Salamat gid. Vicente Andrada, good evening Action Brian, monitor lang kami NVA Subdivision Pontevedra. Si Ana Mandri Gusrob again, nabasa ko na, no? A BDO bank please, kayuhan nyo mandira ang online system nyo. 2 weeks na may problem, hindi ko kapadala dira kwarta sa family ko. Kag pati feeding donation programs ko na stop crisis subong kadami sa inyo. Monohon ta sila. Basi kung isa hindi mo ni malikawan ang system ka diferensya, no? Ang ilan na lang ATM machine bala, no? Ang ilan sila nga machine. Ophelia Haliro Arce Araman sa Isabela, si Chen Rich giginutok to bala sa LTO nan. Ilim Aznal, salamat kid. Si Megs
kasidsid araman. Action Brian, today gid na balak ginutok gid bala sir ang tanan nga ga-process da. So dapat palagyo na lang gid kamo, no? Kay para blang nga ilikaw gid. Baw, padamo-damo gid sir, grabe gid. Si Roth Kunsawa, Sir Brian watching from Tokyo, Japan. Sa sulod sa Japan, wala iya kami lockdown. Okay, nabasa ko na kaina. Nagkadto ko dahil sa hospital. May gabi lang si Eric Rojo Asyado. Good evening, Sir Brian. Monitor lang kami dari Quezon City, Metro Manila. Salamat. O B. Juan Kabute. Sa Batchoy ang utok, Action Brian. Balasahon, tabla. Sheila Alagos, good evening, Sir Brian. Monitor lang kami din ni Dasoy, Marites, Fausto, Garments, Homesite, check attendance lang kami. Salamat, kid. Okay. Kumusta ang 16-17 nga nagbalik? Liwat to, sa lalama, gid sila tanan, no? Hasta sa mga pila ka adlaw, nagkalalad to da, halit, gid, baw, akig ng iba, no? Si Pepper Persley naman niya, so Brian, sa diin na subong nagpositibo kanami, gan iton, kaguramuson, hindi man. Ipangumuyuan ta na lang ni siya. Wala sound out. Ora lang gid. Wala sound, sir? May sound man, di ba? Bation ko na. Ara basi guro imo cellphone da mute guro i-check abe. Si George Gargasiran, Axel Brian, may portion ka mo na mute, ask lang ko. Ara na guro nagbalik na, no? Si Roth Kuzawa, sobra gid katig ulo mga tao dira sa Negros Occidental. Ari pa ko, nabilin pa kami ni Sir Ilre, hindi kami tig-amagkul. If Smart Dio Salcedo nagamonitor man sa Tansa Cavite, John Villarosa, salamat man, mati na sila. Si Ana Mandre Gusrob, sige, akig sa no? Si Jaren May Laguyo Alingayaw, good evening, sobrang hilo lang sa mga in-laws ko. Pamati, gid sila, Jean Rose, kag nang tata sa Guanzon. Salamat. Guanzon. Ining Mantinula sa Japan, nagatutok man, no? Manuel Taala de la Peña, stranded na iya, Pinoy, standard niya Pinoy, ang padungol. Kung ato na sa iban nga country, buot man na husto kagid. Kung sa iban to do mga tutoy na sila. Pero kung diri sa aton, duway ka sa paks ang layeta, no? Bilmar Mateo Panisales, good evening, Action Radio Patamyaw, gali sa jowa ko, gali sa Saudi Arabia, from Manila. Wow, may jowa siya. Si Basti Girjen, salamat gid, no? Ko sa imo. Nadi-check ko lang karon. Si Marisa Mateo Panisales, may gabi, Action Brian, Action Radio. Okay, nabasa ko na ni Gurugina ay, no? Panisales family by Lucis family from Manila, Caloocan. Madamo gid nga salamat. Sige. Okay. Merly Dolido, nabasa ko naman. Jeff Chavez sa CL Montelibano, Action Brian, Barangay Villamonte. Ano may ara? Manda ganit lapit sa inyo. Elizabeth Ching Carino, good evening, Action Brian, watching from Quezon City. Balikan ko karon ang iba na, no? Las 8:23. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ang makaaksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaaksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Alas 8:29 na sa aton sining nga pagpangalagad. Sige, nagakuan siya no, nagapulupundo siya. Anyways, mga kaaksyon, gina-endorso ginaton sa inyo sa sining matinion ang Zanton Plus Herbal Capsule. Ano? Puno sang anti-inflammatory compounds kag antioxidant properties. Ano? Natural nga antihistamine properties, no? Zanton Plus kag Mighty C mga kaaksyon, nami gid nga combination ini para sa aton sini kaugalingan. Las 8:30 na sa aton sini nga pagpangalagad. May gabilang kay Nay Iloy Edna, Iloy Ann, Iloy Bibet, ano? Kag si Tatay Rene, mga kaupod tani before. Sige, salamat gid sa pag-monitor. Elizabeth Cheng Carino sa Quezon City, salamat gid. Arostolio Wilson, Araman, Eden Hat Orgati Logo. Na? Good evening, Sir Brian. Monitor lang kami di Barangay Bata. Keep safe, God bless. Sheila Komoda Mizono, nag-monitor man sa Japan. Na? Remy Villamarso, Action Bright, patamyaw lang paliyog sa mga utod ko sa Isabela, Negros Occidental, Hinol Family. Si Ileb Aznal, good evening Sir Bryce, shout out lang ko kay Papa Charlie Malacastillo,
kag sa mama ko nga Susan malakas ti monitor gid sila subong. Thank you gid. Si Tita Stella Alfabeto sang Barangay Sumag nakatutok man ginhimo itang Kalingawan no. Merle Gonzaga, Zinaida Tumayan, okay. Good evening, Exo Bray. Bray, pag umid gid ba? May nag-text sa aton nga basi nakalagaw dahil sa sagwa sa LTO kundi damo da mga photocopier aksyon process kada sang imo sining ano na gani medical ay sus ko sa pagkadamo gid kabay pa nga hindi lagid makapanglaton. Sige, last 8:31 this time ko naton sa Action Marlon Genovia makaksyon kay check talaning iya sang Don Salvador Benedicto manok ang iban pang balita. Kay medyo layo-layo na gid man to galing kita may national highway mo Lactoran going to San Carlos City, Sagay, Canlaon, Tubuso, Calatrava kag mapasibo ka agi kaya Don Salvador highway ya. So kon Domingo kag Sabado kag iban pa kanay mga inadlaw bagin himo na da nga lalagawan sa mga utod naton. So welcome gid sila sa Don Salvador Benedicto. Naobserbahan lang galing na kung dito na ba nagapinagusto na lang daway na gid COVID guro to daway na gid bla naga-obserbar no sang health protocols ginahambal sa Action Marlon karon pa explain karon ta additional information regarding sini kaya check taman karong patrol no before kita mag-end karon check tam patrol with Action John Diaz may nag-alalabot subong sa Bridco ho ba masobra lapit 500 action an ka mga LSIs ini nag-alalabot halin sa iban nga probinsya kag Metro Manila. Medyo damo no? Ini sila tanan magpulololi ni sa mga barangay kapitan naton inyo ginikulkol ko mga LSI ngini, no? Kiti kinanglan i-home quarantine ini sila mga kaksyon. So alang-alang section an. Sige check. Okay, sige. Last 8:33 Action Radio Philippine Standard Time. Check na to na, no? Sa sulod Action Marlon ni Novia, manamyaw kita sa aton siliman ng mga uto lang. Si Rose Guevara, good evening po, Action Bray, watching from Alabang, Muntinlupa City. Salamat, gid. Si Ambassador Dennis, katahom gid man sa DSB mo. Yes. Dito na si Ma'am Roma Tilog nag-umpisa sang karir niya sa pagka-teacher niya. May gabi lang kay Ma'am Mary Jane Roma Tilog na, no? She was my teacher before sa elementary, no? Taga San Enrique, siya galing nga hinablo siya nga dungol naga-monitor sa Action Radio. Palakadlaw, pala kung ano ni i-describe so kay Dennis Richard Tiboroma man. Sadya sa Facebook, yung madyan niya na nga ila sa rin nga rason na sumbray kon nga ang nagtakla sila sa pader sa quarantine facility para magbakalang sa ilimnon. Mga tao? Makahulubog ang ilimnon kay alcoholic drinks ang nabutang mo. Di makahulubog pero pagwa nila way sinakbalo nga may mga tao kung nagabantay sa gwa nabalaan sa mga tao nga ining duwa gina-quarantine gali nga LSIs. May lang may makastiguhan. Kagway pa sang resulta. Nagwa na sila Action na Bray. Then sige, dagin pabalo sa mga official sa barangay kag kinatuan ni sang kapulisan kag tarod kag dakop. Tanod dagin mismo na ganun. Pagbalik nila Action Bray sa quarantine facility dason nga adlaw gin pabalo sila ang resulta sombra mayo lang kay nag-negative. Ti mayo lang. Kung positive to. Way pa to resulta sombra mo kahambal sa mga tao. May nagwa tikol ba na mga residente sa barangay. Mga LSIs ini sila nga nagapaydalam sa quarantine. Sa nabalaan nagsombra ni Mayor ni Elizares medyo dismayado man sa kag ginakabig nga iniak sombra ka mga irresponsable nga sahi sa mga tinuga kay grabe na subong ka-istrikto sang protocol nga gina-implementar sa Talisay City. Pero hambal ni Mayor mayara pagkadyagali nga nagabaliwala lang kag nagasupak sang sining rules nga gina-set sang gobyerno.
action bright. May proper legal sanctions kasi sila nga tubangon. Nante. Kung mo kay nagnegatibo sila, ti siyempre magnegative ka action bright sa una nga test, pwede ka na nakapuli. No? Magluwas sabi siya nagpositive ka sa first repeat test mo ka mag-negative ka, kinahanglan mo mag-second repeat test pagid ka mag-negative at sa makapuli. Para sigurado, gid. Yan di sila positibo kaysa first nga test nila, negative na sila sombray. Negative na. So nakapuli gid ba sila sila nga balay sa mga adlaw? Kaya ambal ni City Administrator Attorney Ialdama sumungid man akson baray nga adlaw ko taning ila sa inuguwa. Kumo kay way pa sila sang kaso gid na pakatubang, pwede sila makapuli pa sila sa balay. Ti kaso gid may tubang sila kaso sa Hilaswan, ano? Ang kaso sombray 3 hambal ni Attorney Ialdama. Pagkadamo. 3 ang duwa ginatun-an pa kon bala amo ginang insakto nga kasong ipasaka sila. Pero may isa nga gin-mention dari si Attorney Ialdama, sila nga isa disobedience to the lawful order under revised penal code. No? Kag ang isa man dari aksyon prior tong kaso mabalagin pangatubang sang nalagyo mabala sa quarantine area sa Mambukal bla. Ato nagpinangakig si Police Colonel Romeo Baliros. Oo. Kwanto siya lawig to sang titulo, RA 11332 bla. Muna, lain man ang 1151, lain man na, no? Lain man na sa akson na bray. Quarantine iya guro ya. Oo. Basta 3 akson bray ila sa ding kaso nga tubangon. Ara sa City Legal Office gintugyan akson bray ang kaso ginapreparar na kay basaka ini sa City Prosecutor's Office sang syudad sang Talisay. Nagligan laman na sila na lagyo weekend. Tinig sila ka tinerakson na bray nga pila balang ko tani kadlaw ila sa nga pag tinira sa quarantine facility kay ang quarantine area sumray gindalan sila Rafael Bilakson nga eskwelahan mo dara sa may bahin sang barangay man no, sa syudad sang Talisay. So nakapuli na subong gid man ato na sila. Nakapuli na sila hambal di Ialdama kay subong gid ng schedule sa ila sa nga pagpuli kay nagligad nga adlaw nagwa ang resulta nga negative sila akson na bray. Ti subong pila na ayan ka botilya na tumba nila to, no? Libre na sila mo. Tingin bakal no to nila guro sa Tiangge to kaya mo to nila mainom to kabati dakpan sila mo. Binalo ng grupo puli to. Oo. Tila ilang kiti may kaso gid tubangon, ano? Kaso gadak sobrete amo ni hambal ni Mayor Lizares wake up call ini sa hindi lamang taga Sural sa Talisay nga magana quarantine da kun istaran-taran nagsombray nagin kuan sang swab test nagin quarantine nga tapusan yo ang inyo sa ring mandatory quarantine days kag pagwaon gid ang resulta kung negative kung positive antes kaya hindi gid ya pwede nga magano sila lagyos la. Lawi gid man to nag 14 días kay kon ara ka na sa gwa damo ka na nahimo nga trabaho galing kiti sa mo tani nga sitwasyon sundon ta ginaya lang ibutan ta sa alang pamilya ta kag komunidad ta. Gani action na bright ining duwa gor ko may LSIs dia dot no kon may diya man sila goro. Nga or ba si uway sila sa hebalo nga hindi pwede violation galing paggagwa basi ila sinagsumbray tuyo bla mabakal sang ilim nun sa sagwa babalik man sila pero galing nga ginagyan nila sumbray back wall ang pader sa likod bla kay white tantok sumbray isang bantay sa likod kay ba kalapad sang compound sa eskwelahan galing kiti pagbutang da ka nakalakada meaning hindi ka pwede kagwa may idea ka na ganyan nga di ka pwede tapos nangita gadi diya may idea selection mara tinuntong kaya gani ako kapati ko sumbray nga pagwa nila to pagkatapos bakal babalik na sila kay nga may lista tong may ngalan to sila mo may lista sila o galing kay pagwa nila nakibot ang mga tawo to ya nga may naglumpas pader nga bala sa mga tawo nga inang eskwelahan quarantine facility na bala mo sa mga tawo nga ina mga tawo susunod da gina quarantine kasi no may magwa da nga way sang PPE
Kaya ang mga frontliner nagsubray makagwa-guwa mo. Ma-identify mo sila yan. Oo. Di ko mo ba itong duwa? Ano ko simple nga tao sa bilyan, kulba na mga tao. May lang gidway masaputihan daw. Amula ng akon na kuan nga waay sa masaputihan sa mga tao. Mabad trip na yung mga tao, Action Bar. What Ani karon man ko daw. nagpositive ginto sila. Ba may lagaw-lagaw na to sa likod sang eskwelahan dos puluyan kundi disgrasya. Oo, tinadalahig po to. Ang nagdaho sila guro sa limnon to sa sanggi. May lang kayo negatibo action, Bray, no? Check ta lang kay Action Albar, lang-alangid ang tingog ni Kwan. Sige. Okay, medyo nagano eh. Okay lang. Sinuan ko Action Bray ang ang sa Don Salvador Benedicto, Balantayan man eh. Damo gid pamati si Montosbong kay gahulat kislas na. Isa kasi man na ang ginhatag Action Bray nga plaso ni Mayor Marcelin de la Cruz sa tanan sa mga masami nagabisita dira galagaw sa Don Salvador Benedicto para magbisita, magpaliwaliwa sa mga resorts, magpanginahangin, magkaon sa mga kalan-an. Isa kasi ba na kung sige gyapon ang sombray, kung mamonitor nila nga sige gyapon ang pagsupak sa health and safety protocol, pagtililipon, why physical distancing, why gasuksok face mask, pati na ang pagbaligyak sumbray sa mga restaurants kalan-anda nga dapat maximum 50% capacity lang ang ilan sa ni customer. Kung magsige-sige na makaligan ang sumbray sang isaksmana, hambal ni Mayor de la Cruz basi papilitan ang banwa nga mag-implement or magdeklarar sang travel ban. Travel ban sa mga pangayaw. Sa mga pangayaw. Inang gabiyahe lang niya. Inang gabiyahe lang mga biyahiro, gibla nga taga-dira, guwa sulod ka, okay lang niya. At mag-travel ban ang sumbre basta essential, ginapahanugutan ba na? No? Travel ban ini sa mga riders, sa mga travelers. Mga bikers dira. Bikers, riders, travelers. So meaning may stricto galing nga bantayanay, checkpoint action mar, may border naman tuliwat. Amo gina sa matabo action Bray. Ina sa travel ban pala na. Base kon idungan man sa travel ban ang pagbalik implementation sang ECQ. Grabe no. Enhanced Community Quarantine. Or base man nga travel ban lang why ECQ. Or pwede man why travel ban pero may ECQ. Ti mo gyapon guaya Kagaling hindi mo matago mo, no? Sa mga litrato, Action Mar, syempre, taga DSB ko, mas kanan ko ginaya. Sa mga kapihan na nga mga the best Action Mar, kalanaan, mo ito dyan mga social distancing mo. Bao kasadya pa sang pusing-pusing, ala, kung ano-ano na lang, nagaginutok, Action Marlon. Ambal sa interview na ito na sobra kay Mayor de la Cruz sa Action Mar, waya sang problema dari kon kaso sa COVID-19 sa Ambon, kaya mga tao di ka sunod. Kung taga diri lang ya, kaya ang kaso Action Mar ay positive nga residente sang DSB, dua man lang. Tsakto na. Nagligad isa, nadugangan isa, nagduwa. Kag na-quarantine gina sila. Na-quarantine. Yes. Di tanto problemado, kay waay man sa ginatawag local transmission. Correct na. So kung mag-ayaw lang ng duwa Action Bray, pwede niya gani sa ulihin nga basi kung makadeclare na COVID-free ang Don Salvador Benedicto. Ang ginaproblema lang hambal ni Mayor de la Cruz kay ang Don Salvador Benedicto tinakilala bilang Little Baguio sang Negros Occidental, isa sa mga lugar nga subong masami ginapaliwaliwahan sa mga tao. Correct na. Since nga approve Action Bray ang IATF nga ang mga resorts pwede na mag-operate. Andon Salvador Benedicto isa Action Bray sang ginlagawan sa mga tao. Imbes nga daw ginhalugan lang gida sila nga magsagwa sulod, ti subongo na diskitahan nga mo na galing ginahimo da nga way naga-observe sang health protocol da madisgrasya pa. Salig manggurog Action Bray ang nagabisita blada. Nagkakadto da nga ti laka balay, laka ang tawog lalabay. Kag hindi man masarangan nagsumbray sang mga otoridad ang pagbantay sa ila, ti hambal nila guro. Way ba di si mamasaway sa ato na. Gusto tadi. So ti kuan ni ang kapulisan tada dapat kun ano libot-libot gid buli bisitahan ng mga lugar nga dira standby pulis da. Ti umpisa buwas nga adlaw Action Bray maumpisa na din posible isip ang saksmana nga ginhambal ni Mayor de la Cruz. After sang 1 week, siguro matabo, ma-meeting liwat,
ang Municipal COVID-19 Task Force kag dira sila maka-decide. Kung bala dayon nun. Iklaro ko lang liwat, maghambal kita travel ban para sa mga bikers, mga riders. Ina daw okay pa na Action Mar, no? Kay ti sila lang yang ibanda. Pero kung i-deklara gid yang ECQ, bilog nga Don Salvador, ba ti apektuhan ang taga Don Salvador gig Action Mar? Ti hambal ni Mayor Marcelino Agsumray to mag-ECQ ti balanta naman may mga lockdown nga gina-implement kag tuman kalimitado ng hulag sa tao ti hindi man luyak Agsumray ang LGU nga matabo na sa ila sa nga lugar. Why to yung hospital di Action Mar? Diri mo pa dalons bakulo ti travel mo pa sa pila ka oras blaya kadto di. Tema na sa mga taga-iya sa restaurants Action Dabroy, iti si Mayor de la Cruz gasiling nga di man pwede nga baliktan si ECQ kay basi aga subong nga daan amat-amat nga naga-income naman ng tiya dara sa mga kalan-an. Dapat amat-amat na bangon ti ibaliktan naman sila sa mapinot nga sitwasyon ti masubo-subo man. Kaga mga tagiya sa mga restaurants da, kamo na lang mismo patuman sang husto nga protocol da para hindi mapiktuhan negosyo nyo. Yes. Akong ganang sombrero duman ko suggest na lang ti sa mga taga sa restaurant ibe utang ka mo da bisang garatula bi nga nakunakuan yo be. Nga abiso bla nga social distancing, face mask para nga masulod sa pinsar kag sa mga kakanto da. Oy, ari gali. Kag wala iya sang kuan wa isa exempted yang COVID-19 to sa bukid ha, bisan din ara ni siya mo na ganing tadlongon tagid ni. Ama nang hambal sang iba ng sombray nga dito yes bukid wa ito kay preska hangin to. Ay hindi impaktan ay. Way ka mo kabalo nga gatiner si COVID sa mabugnaw nga lugar. Gani man. Waya sa ginapili nga lugar sa COVID-19. Yes. Kaya mo naisip ta, after sang 1 week, sobrang balikan tang do Salvador Benedicto, kay hindi man taluyag nga madayo ng travel ban kag ECQ. No? Prote kon nabutang na sa peligro ang sumbray ang safety kag health man daya sa mga residente sang DSB. Why sila sa may mahimo guro nga kundi dayonon gid ni. Okay na kuno si Mayor de la Cruz. Ara si Mayor Marcelino de la Cruz pamatian to siya. Alatawa namon nagaan namon isa pa ka weekend ko anong lakat kay ang mga SKs namon na deploy na kami sa mga enforcers kon weekend ket nakatambay na sa amon nga mga establishments. Kon pasawag gyapon actually wala man problema gid Action Marlon sa mga establishments. Kaya iti siyempre makita mo lang sa along sa dalan kakuray ang mga salakyan, mga motor, mga muna. Kung kakuray na siya, ano ang pamangkot, pila ang limitasyon, ano ang limitasyon kay as far as 50% ka capacity sa kada establishment. So far na implementar man, gamask man sila kagtanan. So amo lang na mayo lang iban kun kisa makalabay makakomentaryo apang kami nga mga mayor, kami nga mga opisyalis sang banwa ginabalanse man namon kay ti syempre ang aton mga magagmay nga mga negosyante gatingwa man ni kalawig man sang kapirdihan nila during nag-ECQ. Kung Sabado Domingo man lang ni sila makapoy bawi. Kung magsilira naman ni sila, di padamo naman ang mawad-an obra, kadamo na kadaan sang nawad-an mga obra subong. So sa mga tag-iya agsombray sang kalan-an dara kon 50% capacity paghahambalan. Sa inyo na lang na no adlaw-adlaw makasing pera sabi capacity 100. Adlaw-adlaw malabot mo ng 50 ka customer okay na na. Tino mo na Action Mar kay ang gasalaka tubla nga di mo butig sa ako no. Libo-libo blay Action Mar gasalaka to mo. Teko makita mo na sombray kung may drone ka lang makita mo na sa babaw no. Kung ano ka damo no. Tikon may kalanaan ka nga kapasidad sang kalanaan mo lamisa mo da do 20 lang kabilog ti pulo isulod mo da ang iba natutusag gwati anong oras pagtindi mo sa kape mo, gwa ka naman isa naman eh. Or, pwede ko rin sobra ngayon ang mga customer sa sagwa nga pwede ka man makahulat. Kung makagwa naman iyo. Or pwede gani nga, ang iban, total, motor man lang ka mo, kabike, kwa ka mo di kape nyo, dito ka mo sagwa tabi tambay, pupungko mo skilidalan da. Kung makagwa naman to, nga ang unang customer, pwede sila makabalik na masulod. Amo na lang na. Pwede na mahimo. Pwede kang mahimo na parang hindi na badayon ang ginaplano. Kay hambal ni Mayor Marcelino, serbi ni nga warning pa lang. Warning pa lang ni. Actually, ang reklamo sa Don Salvador, na open up na ginmanimo ni, hindi lang kay amo sa Action Mar mo, open pipe, porting kusuga sa mga andar sa motor, nang nagpo katambutso bla. Kaya kadisturbo, ganyan kakatulog da. Kaya siyempre, magdungan bla dinalaga ng open pipe, tagpulo, 20 bilog. Ano malay na ang ginagagumo ang bilog na dala ng Action Mar man?
Ikaduha nga man, problema da ang overspeeding nila. Sa mga likuan da kita mo na mo aksidente da isa pa gina sa rason kun nga andon Salvador sumunog nga katahap magguwa-guwa kon Domingo kag Sabado kay binurhot na da sila sa Don Salvador. Ang Sabado ko Domingo, amo nang ginmuno ni Mayor Maxling amo nang polo problemado nga adlaw kay amo nang adlaw nga gabaha na ang mga nagabisita. Purtito. Oo. Pero kalaruhon talang way tay gapugong siya maglagaw to. Observe lang mo ya protocol lang mo lang na. Way gid problema. Sundan nyo lang. Para nga magsige-sige ning pagsulod ninyo da. Balita Kapitolyo, una sa balita, una sa aksyon na Marlon Hadovaya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Salamat Action Mar. Balita gikan sa Don Salvador Benedicto. Vice versa dapat mga negosyante da observe kamo 50% sang inyong siri nga mga customer hindi magdinasok para hindi kamo maisikyo o matravel ban ang mga customer niyo. Ang mga naga-travel naman pag abuto observe man kamo proactive na kamo mismo huna-huna kamo nga dapat observe taniyo kayo abi lagro ka pawala lang mga official sang Don Salvador ga observe ni sila ga panilag ni sila ti kay nakit-an na gid man subong nga daw ga sinobra na nga pinagusto dati ara. Ako ya saludo ko diya sa ginhimo karon sa official labi na gid si Mayor Marcelin de la Cruz. Kiti guro Wenslak Balo ang alkalde da naglibot-libot. Abi lagro kon sinol to nagabay-labay da nakit-an kamo mismo mga negosyante da way man go observe ti ululubos kamo da karon dulaan negosyo da. Ibutang ta sa husto. Kay nambala naton ini si COVID-19 wala nagapili sang lugar kag tawo. May iban gani nga pungsod nga pati ido kag kuring ka COVID-19. Ti kita pa nga tawo mga kaksyon. Salamat gid Mayor Marcelin de la Cruz. Kuya pasalamat kay Kuya Subong niya nga himo ining plano dira sa Don Salvador Benedicto para di sa kayuhan sang tananda. Action Firing Line. Kay kabudlay nga magka-positive na karon nga taga Bukid dandaya taga Don Salvador Bukid nga man ang tawag na samon mo. Gadulululhog na ding iban para magnegosyo sa mga utan, prutas kag iban pa. Kung isikyo na karonte, kaluluoy mga tao na tungod sa mga nagabisita da nga wala nagasunod sa husto nga protocol. Amo man na ato na. Las 8:54. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng AC. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo balanse, matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligal
Adlaw sa pagtuhaw sa biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong nakahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Gina-endorso naton sa inyo mga ka-aksyon ang DTX dira sa may Purok Seaside, Barangay Tangob, kunigin lockdown na dang pila ka porsyon. Ang iban kuno duay ginto ayuda nagaboto. Action firing line. Daw gutom ginto kuno subong to, basi matalupang dansang barangay kapitan dira sa Barangay Tangob Kap, no? Lihog ko bi plo pamangkot patong Purok President mo. Purok President, lihog man ko da pangusisa sa mga tao da kay basi magkalakukulapse sa daway pagkaon. Action firing line. Amo nang dili budlay sa isikyo ginatawag mag-lockdown nga wala sang ayudang gobyerno nga ihatag ambot diin ang pundo.
Kabudlay gid. Oy, may gabi na nag-monitor sa tiniyon si Ma'am Joy Nochete kag Niel Dormido. Dira sa kay Chucky Horilla. Nag-monitor sa aton sini nga pagpangalagan. Oras ta kulabos na gid. Action Firing Line. Alright, upod sa bagos nga pwersa sa Action Radio News Department kag sa aton sini nga news team, no? Ini section Brian Morden nag-ayo buwasa maglibati kita sa mga pon nga istasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night. God bless. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action!